Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Las 5:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon naman Pilipinas. Yari kita sa Pizza 24 sang Oktubre tuig 2020. 24 duha ka dosina kon sa mga taksanay pa. Ining 24 na tuon sa Sabado. Na isa ini sang pinakamaayong adlaw para sa mga tao. Tangod wala sang obra sa mga opisina sang gobyerno. Wala man sa aktibidad sa mga eskwelahan. Pero sa mga remedyo general nga mga tao tinugad din sa kalibutan, wala na yasang sulo Sabado. Adlaw-adlaw bisan paganik nga Domingo. Todo ang kayod, todo ang baka-baka para lamang makakwarta. Kag may inubakal sang kalanon para sa iya sini pamilya, kag dadaon siya sini mismo kaugalingon. Una sa balita, una sa aksyon. Isa naman kay edisyon sa inyo palatuntunan, Action Reports After Edition. Inyo ka-aksyon sa mikropono kakahinginan, aksyon na Marlon Hirawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sang balita lokal, sitwasyon sang panahon sa Bacolod kag Negros Occidental. Kamustahon? May golpiyada nga pagbaskog sang hangin. Resulta sa Purok Marapara, Barangay Bata. Kahoy na tumba. Una sa balita, una sa aksyon. Kuryente ang ginapatihan, linyada sang Central Negros Electric Cooperative o Consenecco na apektuhan man, na tumbahan man. Pag-akto sang Seneco, ginpaaksyonan. Samtang probinsya sang Negros Occidental na paidalom subong sa ginatawag nga Blue Alert na status. Pagod man sang tropical depression nga si Quinta. Letter Q as in Q. Quinta. Amaninggalan sang tropical depression kung lain nga panahon si Quinta. Low alert status. Ginpaidalom sa Negros Occidental na Dobalangbo Silingon City. Mayara sa ginpagwa ang pag-asa as of 4 p.m. alas 4 sa mga hapon. Ilas na nga weather forecast. Pero ipasaysay naton kung nanugid ang ato sa ginalauman nga sitwasyon sang panahon sa Bacolod. Kaga Negros Occidental. Ipasaysay ta sa ato sa mga experts. Maging kaupo naton dugay-dugay si Provincial Disaster Management Program Division Head, PDMPD. Dr. Zephyr Gerhard Kailian. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang full swing flood program operation sa Bacolod. Posible sa tunga-tunga pa sa bulan sang Nobyembre. Mapatuman, hambal ni Executive Assistant Giamari Vargas. Una sa balita, una sa aksyon. Basta gani baha maka-aksyon Bacolod City, Bantog kag Sikat. Ay ginasiling nga normal lamang sa isa ka lugar nga basta gani gaulot-ulhot ang mga dalagko nga estruktura kun building. Nagaluntad nga hindi man malikawan ang pagluntad sang baha. Kay man way na sa agyan ang tubig. Way na sang lutsan ang tubig galing sa suba kagaling sa sapa. Bangod sa gidpatindog nga mga estruktura,
may pader na, may building pa. Una sa balita, una sa aksyon. Biyahe balik na, mga pasahero nga madugay na nagahulat agad magkapauli halin sa Bacolod pakadto Iloilo. Kag Iloilo papuli diri sa Bacolod, pwede na nga makabiyahe. Bangod ang biyahe sa mga barko, fast craft balik na. Umpisa Oktubre 31. Una sa balita, una sa aksyon. Resulta ini sang pagkasirapol pagkasugilanon. Agin patagayon sang Marina Regional Director kahapon October 23. Ining pagidabot pauli sa mga returning residents. Bantay sarado sa gihapon. Bangod basi may magkalusot. Ang lawas gali, ang kagulingon, nagadala gali sang kagaw nga korona, ang COVID-19 sos kadelikado. Subong nga Sabado kaina sang aga maka-aksyon may nag-idabot nga 85 locally stranded individuals sa kon LSIs. Nagduwa ka mga apurs nga ginatawag authorized person outside of the residence. Nagabot kaina sang aga sa puerto kon pantalan sang Bradco sakay sa Leo the Great nga barko sang Togo. Ang 85 ginsugat na sang salakyan sa mga banwa kag syudad nga ilagi na pulian. Quarantine gini sila ay halos taran nga mga local government diri sa Negros Occidental. Waya na ginapahanugutan nga makadiritso pulis balay ang mga nagabinalik diri nga mga residente nila ang dapat punopahuway anay sa sulod sang 14 dias sa quarantine facilities, quarantine areas sang banwa kag syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, mga pulis sa probinsya, banwa kag syudad, atensyon. May bag-o nga mando para sa inyo. Mga Joint Task Force Joint Task Force sa COVID Shield Commander na siya Police Lieutenant General Guillermo Eliazar. Nagsiling nga mga local police chief, busilingon sa mga banwa, syudad akong probinsya. Mga local police chief dapat magsugudanon, dapat mag-istorya sa mga tag-iya sang mall sa pagplastar sang health rules na ipatuman sa kada big sale events. Ang gobyerno nasyonal una na nga nagtugot mga kaaksyon sa nga mag-sale events ang mga mall sa mga lugar nga ara sa General Community Quarantine GCQ ag Modified General Community Quarantine kon MGCQ. Agod mo amat-amat nga mapabangon ang local economy. Dili sa ato na morning quarantine na protocols, ang morning quarantine classification sa nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Isugulanon no, so istoryahon nyo ang tagdumalahan sa nga mall makakson para nga plastar nyo sa maayo ang health protocols ka dapat tumanon sa mga nagasululod sa mga malls makakson. Dili sa aton mayara kita sa ginatawag nga backtrack system. Plus mayara pa sa no face mask, no face shield. Why ka face mask, why ka face shield? Hindi ka makasulod sa dalagko nga mga establishmento. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. DOH ginaduso ang provincial cold storage facility para sa posible COVID-19 vaccine. Lawig na sa mga tiniuno ay pagyapon mapagwaan na ang bakuna batok sa COVID-19. Samtang PACC, nagpabalibad nga hingadlan ang mga malidha nga ginaligar imbolbado sa korupsyon sa DPWH. Samtang padayon pa ang pagpangusisa. Kinangkadlan ganito ang mga kuno imbolbado sa illegal nga droga. Kuno ay ba na sila sa laya, hapos man na iya pamatudan, tagapos pala na matinluan ng inyo sa ngalan. O hindi nyo niya paghihingadlan, base kung i-maneuver pa nila ni, man may impluensya mo, may poder, ara sa gobyerno. Ako nga pati, kaya mag-action, may aragin man na opisyal sa gobyerno, ang may labot man sa siling ginasiling korupsyon sa DPWH mga kaaksyon. Ngunit ginamundo naton nga sang way pagali magkapungko sa Presidente Duterte, sang way pa magpuyat sa posisyon bilang teglikom si Marca Villar sa nga DPWH, so way pa nila madumduman way dugay na nga issue. Una sa balita, una sa aksyon. Ara na sa area sang mansilingan ay
ang mga driver sa salakyan nga nagalabay dira maka-aksyon laba-laba galini. Lapit isa ka kilometro ang kalabaon sang dalan nga simentado pa naman. Way man gani sa lubak-lubak do, way man diferensya gin chug. Una sa balita, una sa aksyon. Gin bubuhaan blagin tusok-tuslok plus ang heavy equipment. Kag pinabay antik ang mga nagalalabay nga salakyan na bidang tricycle. Kaya kudog-kudog. Ano digin himo pa nila niya manog lapak-lapak ang salakyan nga galalabay para kuno hapos na lokaton ang mga ginchug-chug nga simento. Ang suprer maka-aksyon ang kasakay sa salakyan. Daw namunuhan naman gani ni Presidente Rodrigo Duterte. Ining pagguba ni sang maayo pagani nga simentos dalan. Sige, mangyapon no? Ang reaksyon sa tao lang, tawa nyo bala pamatiin nyo. Sa isa kagatos ka tao, guro, 29 vigid, ang nagataas kilay, nag-question maka-aksyon. Kung nga, ginaamo na permi ang dalan, permi ginabuho-buhuan. Ang term naton, chug. Di bala kay kita nyo ng heavy equipment na. Chug. Muna sa dito si Iloilo, may amo man na to, uso man na tong chug. Kanugo, no? Sa mata sang tabo, bla makita mong simento nga okay pa, bakod pa. I-chug lang, wasakon, kag madugbok na sa siyempre mo. Ginahaboy mo lang na gani, ginadonate, gana naguro sa iban nga mga lugar gana pa nagiyahan man sa gobyerno. Ti pag-ilis, ang ginasiling makasod ang rason mo may mga rasones kuno na kun nga ginaamo na ay ang semento kuno may ara sang ginatuwag lifespan bla amon agle may kalawegon kabuhi ang semento amon na kuno nga bisan makita mo dira nga ang semento okay pa pero dapat gid kakason ginakag-ilisan kuno kay amon na kunong kabuhi sa semento mo. Simple pangita ka mo bakod nga semento nginang dekada bala 50 dekada bala hindi guba nga ang hala nga abi ang lipot lifespan ko may lifespan gid man ang sementado nga dalan nga mo amon abing ibutang tada pangitaan tabi lawig abi nga lifespan tawan jo balang perwisyo sa mga tao ni may lugutan ni utang isa lang blakas mana ha sa kasi mana ang pagchugchog. After sang isa kasbana, human na yon. Dason nga adlaw, pwede malabayan. Ina okay paguro. Pero ti ara ayaho. Binulan man na kakson ang hulaton da sa mga tao sa area sa maray Mansilingan, no? Mansilingan nga area ni. Anyway pa nilabot, andari sa downtown area nagligad. Nga nagligad baratuhan nga si mana tapos paggabutang nila balasang dalagko nga mga tamburong sa tunga sa dalan. Muno lang na kay Bante, amo na ang gaulan nga mga palabangkutanon diho sang bakulod nun. Partikular sa bayan sang social media nga nakapost maka-aksyon. Lasing ko 15. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalawon taunang observation report sang aton sining patrol naglulambiyong sa sinigid nga mga teriyon. Ang Miss Universe Philippines Organization nagpagwa sa ngalan sa mga judges sa Miss Universe Philippines 2020 Grand Finale. Baw, are ngalan ni Harry Ruki. Oh my God. Ang ibang dito kilalang kilalaman si Janine Tugunon te Miss Universe mani. Si Eric Yap daw sikat mangalan ni. Pero ti ang pinakasikat gijay si Harry Roque. Diba? Pulo ang mga judges mo sa Miss Philippines 2020. Basi kung wala tadi kung sino Miss Philippines 2020. Las 5:17 Action Radio Philippines Standard Time.
Salamat in advance sa mga gamonitor sa atong siring live stream. Samtang inulat ang atong siring patrol makasignal sila. Sa ila siring observation report ara na si Action Jan. Action Jan, mayong hapon sa report please kabin. Nagababinin sa gihapon action bar namin tani dayabon galing kay ginakulbaan ko inali black ron maglain ng tiyempo kay pila ka adlaw nga perti ramon kadayaw nga do kraming paniempos bakulod pagkagabi nagabuubong ulan ti karon nga po ito mahimo ti sa gahapon be balontak nami isang tiyempo sa bakulod no galing kay ti ara na naman amat-amat na naman action bar may nagatulog-tulog tipo na naman nga galom sa kalangitan ilabi na diri sa may nakatundang nga bahin sang syudad diri sa may baybay nga area no kita nato karon nga gabi diri magulugalom pero like diri sa may south portion sang Bacolod kasanag digto yaw sang kalangitan no sa aton diri abi ginakamtangan sa may downtown area makakson makita naton kung ang sitwasyon digto sa sulgabahin naman sang syudad sang Bacolod mga kakson pero karon nga po ang patrol sa padayon naton nga paglambiyong sa pila ka mayor nga dalanon diri like sa area sang Locsin mga kakson kita naton ang pagsinumbalik sa mga salakyan ang problema lang kay kisag gihapon nagapabilin madamo ang naga-obstruct sa dalan damo lang naka-parking sa kilid sang dalan mga aksyon ang supposedly mga 4 lanes nga ginparte ni sir pala sa mga salakyan nga nagalabay dira kay hindi para magparking ug gani kay ginaokupar sa mga nagaparada nga mga salakyan ang iban maayoblang kung may mga nagatiner abi nga mga driver pero ila niya ginobra kalabanan gid gapundo gid nga ginimo gid nga parking area ang kilid sang dalan mga aksyon ilabi na diri sa area sang Locsin alin diri sa may Rosario Locsin going diri mga aksyon sa area naman sang Gonzaga Locsin sining hapon kita na naton no ang pagkramos masarkan na grabay moderate to heavy and traffic situation nagadugang diri abis sa kabugaton sa dalagan sang trapiko ining nga mga salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan sa pila ka uliman nga obserbasyon sang aton nga mga kapulisan nga nagalambiyong sa mga dalanon sa palibot sang syudad kaang lamang mga kaaksyon sa area abi sang dalan Araneta. Sining hapon mabulubugat nga traffic ang ma-experiencehan sa mga motorista nga naglabay drama kaaksyon sa bahin sa dalan Magsaysay Araneta approaching sa may Golden Field mga kaaksyon. Abiso lang naton sa mga motorista kung sila abi nagadali sila nga biyahe kaga makapauli na sa luwas o kung nadidikto sa sunabahin sa probinsya sa probinsya sa Negros Occidental ang ato na biso agud hindi kamo abi maipit sa kabuhaton sa trapiko from Magsaysay Araneta going sa Golden Field makakson na mas maayo siguro ngita kamo lulutsan dili kamo makalabay pwede ka mo makakson makalabay diri sa area naman sa barangay Takuling dira bala from Takuling Road may lulutsan na dira palapos sa area sa Bacolod Memorial Park sa sakop sa Alihis Road barangay Alihis then paglabot dira sa may kilid sa girls home makakson ma-right turn kamo pabalik diri sa may dalan Araneta dira sa may intersection point malapit sa Godiera mo na daang pwede nyo likuan mga kakson or kung gusto nyo pagin mas ligwa pagin nyo dalagan sa trapiko kag hindi ka mo matamaan sa kabuhaton sa traffic dira sa Alihis pwede makamodi kalusot sa may circumferential road from Banga Mital mga kakson kay sining hapon light to moderate kidamang ang traffic situation kung mo madalag ko nga masalakyan mga truck abi ang wala pa ginapanugutan nga makalabay dira sa circumferential road gani ko na ko sa inyo you take the opportunity nga ligwa ang dalan dira kag at least hindi ka mo mag-go-talk abi no sa sitwasyon ko dalaga sa trapiko o sa trapiko mismo mga kaakson tayo kung usuyo ninyo ang area sang dalan circumferential road dire-diretso na makakson labot kamo digto sa may Bangga pasulod sa may barangay Kabog kag barangay Handumanan pero ang ubrahon nyo right turn kamo pabalik diri Araneta ang lutsan nyo na makakson bahay naman sang Sigasco kung Bangga Sigasco sakop sang barangay Panokoy. According kay Police Captain Nobilito Mariano ang tagpabuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group ang ila diri nakitaan nga ang dalan circumferential labi na sa may Burgos Circumferential Road makakson tuman kinamo sa pasalakyan nga nagasunong bali na sining hapon ang iban padulong sa pila ka mga kalanaan dira balay Ilimnan balay Kalanaan mga establishmento komersyal malapit mismo sa rasilingan nga bahin sang syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Iya panumdum sa tanan nga mga motorista ilabi na sa madipasay nga jeepney kumo damo na gid man ang nagabiyahe sang jeep mga kaaksyon kinabanan punuan kumo nga magsayin kita puno of course ginasunod kidaan ang social and physical distancing pulo walo usually mo na kanamo sa mga pasero nila makita man naton nga na-occupy ang tanan nga mga pulungkuan nga ginpeteriser para sa mga pasero nga magasakay
Pero ilang panumdom, agod nga malikawan ang traffic, especially malapit sa mga intersection point, isa din kaging pinpoint niya ang area sa Burgos Circumference Road, Burgos Lacson, mga ka-aksyon, diri sa may area naman sa Rizal Gatustao, nga dapat ang mga driver nga ini hindi magpark sa kilid mismo kung sa pedestrian lane o kung malapit sa may intersection point, agod malikawan ang pagbugat sa dalagan sa trapiko, mga ka-aksyon. Si Police Captain Nobilito Mariano. Parang balik na tayo sa normal, sir. Yung pong yung volume ng sasakyan na napakarami pa rin. Dumadami po yung volume ng sasakyan natin. Na-observe po tayo na matraffic na rin. Kaya sir, ang advice natin sa mga drivers, sumunod lang po sa traffic rules and regulations. Lalo-lalo na po yung mga nagpaparada po dun sa mga intersections. So, yan po yung isa sa nagpapasikip yung mga na pampasahero yung jeep po na nagbababa, nagsasakay. Yung po mga nagte-terminal dun sa malapit sa mga intersections, bawal po yan. Hindi po nagkakos po tayo ng traffic. Action man ba yan? Si Police Captain Nobilito Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Sa piyak kabahin, ang patrol nakapadulong siningapon diri sa area naman sa Barangay Bata, pratikamente na sa may Purok Marapara, sa kopini sa Barangay Bata, Surad sang Bacolod. Ila ginapanawagan ng igtalupangod sang katapo naman sang Central Negros Electric Cooperative o Conseco kag sang barangay dira pa mismo kay natumba bala ang ining isa ka puno sang kahoy Action Mar sa area man mismo sa tubang sang gym dira bala sa may Barangay Bata. Mga 30 years old naman ikuno ang ining kahoy na abi na amat-amat sa hilay, and then wala na nakasarang gurong pader kay tita sado kadako puno ini sa sambag nga pagkatumba sini nalabot ang piyak nga pader man sa piyak kadalan na occupy ang bilog nga dalan Action Mar. Ang ginaservice sa mga lagyan sa mga tao ining sa babaw nila dala isa ko may buho bla nga kahoy ni abi do nakatungtong sa may pader, and then pwede lang sila kalabay-labay. Galing ka ginakabala kanila ang kables ng kuryente, kung linya ng kuryente na nasa gaid, sa pagkatumbas ng kahoy, nilin damo gid Action Mar, damo gid isang kable dira, and may kuryente pa man sa area, but siguro wala nag-blackout labi sa palibot nila. Ang ila ginapanawagan diri nga kung mahimo abi makapadulong dira ang Seneco, and gintawagan na kaina. Nagkatong Seneco, pero palibat ang Seneco nga kwaon ng kunimuso ng lugar, kaya according diri sa pila ka mga person nga nagkatong dira sa lugar, hindi na obligasyon sa Seneco ang pagkuha sang kahoy kahit dapat kununaon sa barangay. So ang barangay subugin na ulat naman nila kung anong matabo sila dira. Pero ang panawagan naman ka mga pumuloy sa lugar nga kung may abi, unaon nila abi nga plastar ang kuryente, kahit hindi man na matandog ang kahoy dira kay kumo may kuryente pang linya dira abi nila but siningon live may base may mga live ward na karon nga kung makapitan sa mga magahimo so kung abi magpangutod sang kahoy madisgrasya pa. So ginaulat na subong hapon base makabalik ang Seneco mga kadtong barangay para maplastar dira kag mabalik abi ang sitwasyon o kurang kaimtangan dira sang dala mismo pasulod sa gym sa Purok Marapara, Barangay Bata, Surad sang Bacolod. Mga kaagsun, subang hapon ako si Siling Panyampo na magiging manhigop sang mainit nga kape. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. First batch ang monitor sa live stream, Alex R. Montesa, Kenneth Valencia, monitor, mayong hapon. Good afternoon, Heaven. Sir Marlon, kamusta na ang mandatory swab test ang aton mga vendors who's the next in line? Ano nga mga sektor sa masunod para mag-undertake sa mandatory swab test? Transport sector, frontliners, barangay officials, including mga tanods. How about ang mga taga-NGC team? Di na sila ipinalom sa mandatory swab test. Daway pa bati-bati kung ano ang next. Melvin Peñafiel, Joseph Abrenica, Manila, wala pa po. Gusto ko na sanang uuwi.
Iloilo, Bacolod ang na-mention eh. Tukod ang Manila, daw ay pag-mention, no? Pero may mga LSIs man nga nag-inabot mga ka-action, may mga nagatawag na special trips, no? Damo-damo gayud apektados bong, no? Dara sa Manila, stranded. Jocelyn Dibo Dispoho, JR Mainit Region, Zet Alunan from Hong Kong, Eduardo Labayan Jr., kung wala chug-chug, wala ganit. Inday Blaza, good afternoon. Ana Marie Gosrob, correct kagid sir. Mahilig sila mag-chug-chug sa matarong nga road, pero ang mga lutakon kaginabaha nga road, wala nila ginakaayo. Realidad na, kita na sa tao. Dionisio Telebrico, Alex Montesa, no wonder sir makay maski x-ray sa City Health. Sa atubangan, nagbayad ka para sa x-ray, tapos ang result sala kay iparipit sa City Health sa laboratory, ti bayad kaliwat, nga mapa-x-ray ka nalanggid para ni Dolical, ni Dolical, certificate mo iparipit. Okay. Pa-x-ray mo kay sala ang kuha sa laboratory, may partnership sa income 50-50, ambal ni Alex Mangkot ni Alex Montesa. Lucia Bandiola Atiliano, monitor kami din sa may barangay Tangob mayong hapon da. Sa tarang-tarang niya ka barangay ko sa barangay Tangob, good afternoon. Yorb Cueñol, good afternoon. Alex Montesa, amo man sa dalan maski wala guba-gubon, maski wala litik pukpukon, maski maayo pagubon kay may bag-o nga budget sila nga kuwaon, dala sila sa Supplemental Budget 2021. City Engineers Office, dala Higman Dae, Sir Marlon. Chris Vilma Trias, good afternoon from East Home 3, Barangay Estefania. Rose Guevara, Dionisio Telebrico, Juliet Militado Patrimonio, Sir may biyahe ang fast craft, pwede na ang senior citizen. Thanks. 65, hindi pagyapon, pwede makagawa ang 65 up, no? Tigulang, munang budlagid. Melvin Peñafiel, Roberto Lamis, good PM, Lover Boy. Toto Bel Jonathan, ako Baldita Raman, sa Marlon watching live sa Hong Kong. Salamat gid. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit. Alas 5:36. Malaon tabi ang mangin senaryo o sitwasyon sa Negros Occidental. Kay napaidalom ini magkaaksyon sa ginatawag nga blue alert status. Kamati ari diri sa Pilipinas, damo nga mga lugar nga ginanbisitahan sa ring tropical depression nga si Quinta. Oktubre pa lang kita magkaaksyon. Way pa matapos mayara pa kita sa nga sobra 2 ka bulan. Damo-damo pa posible sa mga nakalinyada nga alan sa mga bagyo mo. Pwede nga matabo nga kapangamuyo ginang mga kaaksyon naton nga kamay pa nga mo na ni ang last nga bagyo. Galing kay kada bulan sa nga Disyembre hindi kay malagawa no. Mayara gid sa nga bagyo. Okay lang ako tani kon ulan bla. Hindi lang pag up down sa mabaskog nga hangin paros dari sa Bacolod City ting report sa ato sining nga patrol ho. May nalukat nga sambag nga kahoy. Mayo lang kay way sa may
tumbahan, apektuhan na pilasan nga persona dira sa barangay Bata. We have PDMPD Head, Dr. Jeffard Gerhart Kailian. Sir Jeffard, good afternoon. Yes, good afternoon, Action Marlon. Mayong hapon sa imo kag sa tanang palamati isang aksyon ladto. Salamat, good sir. Blue alert status subong ang Negros Occidental. Ano bang senaryo sa sir? Yes, sir. Because of the tropical depression Kinta nasto no nga nag-advise no kagin put ni governor under sa blue alert status ang aton nga probinsya no. Which ang ginalantaw ta is in anticipation of an imminent emergency situation. Again, wala, malayo pa si Kinta, but again, yung readiness natin nasa active preparedness, no, kinanglan ara kita sa preparado nga kondisyon, no. So ini siya naga-advise sa aton nga mga LGUs na ang aton nga mga human resources like ang aton mga responders will be made available for duty and deployment no kanang aton nga mga contingency plan for flooding or typhoon no dapat i-review na naton as well as ang aton pag-clearing sa aton nga mga waterways no ang aton nga pag-preparar no sa aton pamuluyo and 24-hour monitoring sa conditions sa aton nga nga bagyo no again ara man kita sa zone of uncertainty pero sa subong pagwa sa bag-o nga nagasaka-saka na atong bagyo but still we cannot be complacent enough because nga ang aton nga bagyo can change rapidly at any time amuning at nga kinanglan ara kita sa blue alert status in order for us hindi man kita mabihangan no again, may pre-disaster risk assessment na i-trigger natin para sa mga LGUs, especially sa sa south, no, sa southern Negros, nga mahimo nga medyo maapektuhan sa ating bagyo as at it progresses taga sa bilugman nga Negros Occidental kay tungod nagasaka-saka man ang pag-ulan sa aton nga palibot no like ang aton subong ang aton subong palibot nagainulan naman ang lakasilya nagasigi pa ulan subong at may ara na accumulated rain nga 31.5 millimeters no so may nga sige-sige ang ulan sa aton nga kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Sir, based sa monitoring ninyo, sir, anong adlaw ayahan nga mabiya ni si Tropical Depression Kinta? Kaya posible ayahan mabaskog pa ni ang porsa sa ni sir? Ang iya nga forecast nga pag 2 PM sang 27 to Tuesday pa ang mahimo nga maglapit siya sa pagwa sa aton sa par no. But again no ang aton nga ginapaabot man nga sa Monday no mahimo makaapekto na ini siya sa aton sa probinsya no sa tungod nga ara man kita sa cone of uncertainty pa pero sa subong no nga aton nga bagyo nagasaka-saka na ang iyang tracks no sa sini nga mga tinion no so ang aton tracks subong sa aton nga no aton nga si Typhoon Kinta as of 4 o'clock or as of 5 o'clock na nga report no sa Pag-asa at 4 PM today ang sentro ang aton nga sentro sa Tropical Depression Kinta gina-estimate na based on available data nga ara sa 610 kilometers east of Guban, Sorsogon nga may ara sa coordinates na 13.2 degrees north kada 129.6 degrees east no naga-move siya or naga-liho no moving northwestward at 20 kilometers per hour. May ara sa subong nga kabatkugon or maximum sustained wind nga 55 kilometers near the center kag may pagulumadlos or gustiness nga ara sa 70 kilometers
per hour, no? Per hour, no? May ara na subong nga mga tropical cyclone warning signal, wind signal naton sa Luzon, ginpasaka na sa aton nga pag-asa. So amuning aton nga ang lakat sang aton nga si Quinta, and we must be prepared, not because nga magsilingtang gasaka siya, but because nga proactive ang aton preparasyon. As our governor would want a proactive preparedness during emergencies, no? And kinanglan nga i-remind ta permi nga aton nga mga pumuluyo, ang aton nga ang LGUs, so that hindi kita mabihangan, no, sa aton nga pag deal sa sini nga bagyo. Ay siyempre may mga ara kita pagbaha-baha, no, may ara kita nga mga ginatawag nga flood prone areas. So we must be also prepared sa sini nga bagyo. Sige. Sir Jeffar Harkailian sa liwat, sir. Salamat kayo sa tiyempo. Ginatang din sa Radyo Bacolod. Good afternoon. Yes, sa ngalan sa atong PDRMC Chairman, Governor Bong Lacson, no? Salamat. Mayong gabi sa tanan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. So hindi maghatag sang kumpiyansa. Alerto 24. Alerto gid, labi na kon kakabihon kagaagahon bla. No, kaya hindi mapaktan base kon maggalain ang puwersa sa sining tropical depression nga si Quinta. Alas 5:43, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ari nang pinakabag-o kag pinaka-epektibo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang. Okay, ara na. Sige. Way galit ko. Okay, balikan ta. Kaya way galit ko na way ako naka-on sa akong saling mic. Okay, ari na. Si ako Maldita, watching sa Hong Kong, si Roberto Lamis, salamat gid. Jillian Romero, live everyday dari sa Binalbagan, sir, salamat gid. Julie Militado Patrimonio, ask lang ko nga hindi na kamo ka live on air. Inyo greetings sa FB na lang. Kung may mag-text diri sa akon sa hotline, tayo mo na ginabasa naman sa on air. Ang ari sa Facebook, sigurado nga naka-Facebook live man. So, dira na gina-greet, kinatamya. Kung sa galawag man ta, depende sa time makaso, sa tiyempo. Okay? Salamat, Julie Meditado, Patrimonio. Monitor lang sa FB, permiya. Kaya kung ara ka na sa FB, balaan magka-monitor ka live, yaknalis ka ng ngalan ni mo. Patamiao Family Duran, Doña Juliana Subdivision, Familia Silo sa Barangay Nabulaw. Si Palay City Monitor, sila permi program nyo. Madamo kong salamat. Kung gusto ko lang magpasalamat personal kay Sir Mark Gabriel Salanga. See you tomorrow, Sir Mark. Salamat kid. Sige. Haling ay Alex Montesa. Sir Marlon, delayed ang FB Live sa compare sa Transistor Radio. Yes. Amo giban aga katabo. Amo na tanan. May delayed na sa mga seconds. Normal na siya. Elizabeth Malak Kagamala, 18th debut birthday today ni granddaughter niya Jenny Hart Diaz Gamala. Salamat kid. Mark Timothy Veloso, si Manjo Arnejo, mayong hapon. Ernal Aiko, Evelyn Pomoseno, watching from Lower Bikutan, Tagisari. Si Ina Grace Sierra Abante Mosquera, good afternoon, keep safe. Everyone be prepared. Amal ni Grace Sierra Abante Mosquera. Alerto kag mag-ulualigmat muna siya, no?
sa tropical depression nga si Quinta. Si Ina Voig Bosuli ba Giovanni? Giovanni Duhino, good PM. Sa mga monitor ko diri sa may Kalong-Kalong Airport. Halong sa COVID kag sa Bagyo, mayong hapon, salamat Gracia Amanti Mascara Amanti family kag dara sa Tangoba. Mary Jane Mendoza, salamat gid. 547. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face mask. Kantarang patrol, detalye sa balita na tipo ni Action Jan. Action Jan, sa balik na report please kami. Action Mar, naghintay dahil naman sa alert level 1 ang syudad sang Bacolod, dinibilang pagpanghandaman sa posibleng paglaslas abing ni Bagyong Quinta diri sa pungsod Pilipinas. Kay sunod diri kay Executive Assistant Jo Marie Vargas ang syudad sang Bacolod, kung na may magabuabing ulan, kaga maging apektado man sa malaing nga tiyempo ang syudad sang Bacolod, kinanglanon gid ang nagakaigo nga monitoring na binasalakat sang panahon. Action Mar, isa man diri sa kinabantayan sang City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung CDRRMO ang kunat pertikatudo abing bunok sang ulan dito sa mga mabukid nga lugar nga malapit diri mismo sa syudad sa Bacolod, kaay na lamang sa Banwa sa Murcia kag Banwa sa Don Salvador Benedicto, ginabantayan diri nila ang dalo sang tubig kay TMO ning makaresulta kung na nagatugabi sa pagtaas sa ribes ng tubig sa mga suba. Action Mar kag of course sa pinaka mga sa may bayon abi diri man mismo sa syudad sang Bacolod. According to kay Vargas, nga ila na ginapanumduman at tanan ng mga barangay nga i-monitor gid ang kaimtangan o kon ang sitwasyon sa nga mga suba malapit sila tagsa ka mga lugar. Ilabi ng pagpanumdum sa mga residente nga nagapuyo sa kilid sang suba o kun abi malapit sa higad sang Baybay. Action Mar, nga dapat mag-alerto gid sa sining nga mga tringon na labi na ako naman lain ang tiyempo. Sa subong, aminado si Vargas nga tikay kumo sa kasako ang team sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga mo man ang nagsere bilang COVID personnel nga nagakandak sa disinfection, ang pagsugat abi sa mga nagapinauli nga mga LSI kay iban pa
wala pa nila gid na inspect, wala nila natinluan ang pinaka mga kanal sa syudad sang Bacolod. Amo na ang balila base la kung magbubong ulan kag matingalang publiko nga may mga pagbaha-baha, pero ila ni padayon nga gina-monitor, padayon man ila diri nga ginaikotar nga kung natan kag kung nahimo mas paano pa matinluan ini nga mga kanan agod nga kung magbubo gid man ang madamong ulan hindi magbara abi kag magtuga rather sa pagbaha mga kauson. Isa diri ka ginabatan nila nga flash floods, landslides sa pila ka mga lugar, iris areas sa palibot ng mismo sang syudad sang Bacolod. Yari si Mr. Jomari Vargas. Alert sa tuluan kami. Naitinin ka mo dito, kami rin pakapon, alert sa tuluan. Ito actually, panitas ng mga crew, alert natin yung city na. Kaya mo managya po kaya basically dapat ng negro, so delikado sa kayo mo. Sir, ang city. Pareho na sila siguro, category. monitor ko mo sang lakas ng panahon, tama na? Lakas panahon, Oo. Pero sir, mga advisory, sir, like for example, ano nang ginatutukan din yung mga lugar? Wala mo na tayo sa planting, wala mo na lang tapos flash plan. Okay. Kaya mo mo ito rin paghapon sa possibility na rin kung sa Wicked sa Murcia at sa Don Salvador. Okay. Pero ang mga personnel, sir, on call naman na sila? At naman yan nila natin ito COVID para naman natin. So, sinigurado mo ba kaming rescue group? So, 30% na nag-standby mag-pressure kumansin na naman sa mga problema. Okay. So, ang mga area, like mga kanal, kamusta sa mga sir na tiluan or do alang-alang, sako gitang ting? Actually, katagal sumuhan sa mga kanal na tulad sa ninyapon. Kaya ang amon flood control sa una. Nagiging sa mga COVID control team. So, ang masulay din naman sandog nga itong sandog. Pero, hindi kipan nasipad na masyado ka problema. Ang problema na rin sumat na ito especially sa mga bulok na di ang masulay din naman sandog ka. Tulong din after sa mga typhoon nakabuto ng kapit na tukawanan naman. Aksyon malabatihan si Executive Assistant Jomari Vargas sa naman din nga panumdom kag ang may posibleng pinakalos sitwasyon diri sa palibot sang syudad. Kaya padayon man nila monitoring, naka-on alert man nila sila ng mga personal man nga naka-on standby in kaso por kaso nga kung nanabi maglain ng tiyempo, kinarelil maglampiyong i-monitor ang pinaka mga lugar diri man mismo sa palibot sang syudad. Balik nagikan sa patrol ng taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang Life Extension Vitamin D3. Stay healthy, live better pagi sa Life Extension Vitamin D3. Ang pag-maintainer sang healthy levels sang vitamin D nagabulig papag-on sa ato sa immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sa balatian. Ilabi na ang makamamatay nga cancer. O galion pagtubar sang Life Extension Vitamin D3. Isa lamang ini sa badabang nga produkto sa Life Extension Philippines. Ila sa klinika may libre ang konsultasyon Lunes to Biyernes. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT.
Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating... Sa aksyon na Farming Line, alas 7, ito alas 9 with aksyon na Brian Morden. Action reports after edition magbalik na naman sa Lunes. Magkasunod na aksyon na balita evening edition with action Dale Salazar. Ako naman aksyon na Marlon Henobaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar.